Ling ang Diyos magapakamay sa tatanan, mag-aayogid sa madamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Uy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5. News FM. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ang nais marating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang K-Station! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5
K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo, alas 9:33 na sang gabi. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Maayad-ayad nga gabi, syudad kag probinsya sang Iloilo. Welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa K5 Night Watch. Masobra naman kita duha ka oras nga mag-ulop danay diri sa aton siri nga pagpangalagad. O basi natingala ka mo sa pag-ubukas dira sa ilan sa nga mga radyo. O temporaryo ako nga talos kay ka K5 Idol June Aluhado Kapulot. Mga masako subong sa pagpangampanya ang inyo sining idolo nga nagapapili bilang city councilor diri sa syudad sang Iloilo. Kamusta? Plastar na? Nakapanyapon na bala ang tanan? O oras alas 9:36 na sang gabi. Ano nagapahunay-hunay na sa inyo sinitagsa ka mga panimalay? O nagahuluhigda, nagapulupahangin sa idalom sang mga kakahuyan? Sa idalom sang paho sa guwasang balay. Okay, actually, medyo mapulo pa ang naman ng tiyempo. Sa depende na sa inyo kung paano ka mo magpaliwaliwa. Paano nyo mapabatsyag ang kapresko sa inyo sining lawas. Importante. Nagapangita lang kamo sang hangin para mahanginan ang lawas nyo. Para mabulubugnawan. Hindi lang maghanginon ang ulo. Mayong gabi mga ka-K5. Kamusta dara mga tagpalamati naton. Halin sa Premier, tubtob sa Quinto Distrito. Sa mga listeners naton dira sa First District. Nga nagatutok, nagapamati via K3 News FM Miagaw. Sa mga taga San Joaquin, Gimbal, Otlon, sa mga taga Banwasan nga Igbaras, Tigbawan, Tubungan, kag sa iban pagidra, na nagatutok na sa aton siri nga pagpangalagan. Kamusta dara kay Kuya AJ, sa makatapo dara sang Filipino Army, sa mga tropa nga nagatutok diri sa aton. And of course, dira sa Segundo Distrito, listening via K3 News FM Leganes. Dira kay Kuya George. Kamusta dira mga tagpalamati naton sa Banwasang Leon, Alimudjan, San Miguel. Dira sa may Banwasang Pavia, Santa Barbara.
Saraga, New Lucena. Kag iba nang hindi ta malawagan, hindi lang magsunggod. And of course, good evening ma'am. Sa mga taga Tercer Distrito, sa mga taga 3rd District of Iloilo. Nagapamati via Catherine News FM Kalinog. Kamusta dadra ang aton suring mga tagpalamati. Nagaulan-ulan balaw kon medyo mapulo pa ang tiyempo dra sa inyo subong. Dra sa mga taga Banwasang Putotan. Sa pagkasimanuan ni K5 Ray SPH Umalay. Sa mga taga Banwasang Haniway, Amina, Badyangan, Kabatuan. Si K5 Andre ni siguro nakasaulo sa mga Banwa sa 3rd District. And of course, maayadayad man nga gabi para sa 4th Distrito sa 4th District of Iloilo. Nagapamati via K5 News FM Pasig. Para kay K5 Ed Marley Kinya sa aton siring technical side. Sa syudad sang Pasig, sa mga listeners naton dira sa Barotac Nuevo, sa may Banwasang Dingle, sa may Banwasang Dumangas, kag sa iban pagidra sa mga taga Banate. Kamusta ang inyo siring kagabihon? Draman sa 5th Distrito. Bukod naton dara si Papa Flo sa mataga Banwasang Sara, K5 News FM Sara, Banwasang San Dionisio Carles, kagiban pa nga mga kabanwahanan maayad-ayad gid nga gabi. And of course, diri sa mga taga Iloilo City. Kamusta dara mga taga La Paz, Mandurriao, Haro, Lapus City proper kag Arevalo. Plastar na. Upod naton diri sa Master Control, K5 Andre Fred La Pastora. Nakaano niya nakatawag na. Mayong kondisyon sang grupo. Matian mo na. Mayong kondisyon sang grupo ba? Si Bibong ba? Maayos na yan kagabi sa mga nagapauli na salin sa ila sinitagsa ka mga ulubrahan. Halong-halong lang sa mga dalanon dara kapag lakat-lakat. Kaya hindi man naton manigar. May iba naga-take advantage ni. May mga kawatan. May mga sweetik nga naga-take advantage dara sa mga nagalakat-lakat, sa mga naga-julo-jogging. Kapin pa ang mga nakasuyop, bausuyop, sang shabu-shabu. Mga nagapahay sang ila siring balatsagon. Matyagan nila, galutaw sila ba? Sa mga K5 naton dara na nagabiyahe, sa mga sika driver, tricycle driver, sa mga jeepney drivers dara, sa may mga balaligyaan, may chulutsanggit, na kay Mami Immaculate sa Distrito sang La Paz. Nagaturo timpla sang kape. Kung may palanyapunan, may mga tapsilugan, mga silog-silugan. Among nag-cater sa aton siring mga K5. Ang masami, mga graveyard shift. Sa darang mga call center agents naton. Ang nagapulaw-pulaw pasubong sa ila sinitagsa ka mga duty sa mga angkas riders sa mga K5 naton dara nga nagabaka-baka pa trabaho sa amo ni nga mga tinion. And of course, maayad-ayad gid nga gabi sa aton siring nga mga tagpalamati kag live viewers. Sa mga tagpalamati naton sa K5 Iloilo Solid Supporters Chapter 1 and Chapter 2. Kamusta ka mo dira mga ma'am kag sir? Na-favorite ko na abi niya Sir Benz ang suyop-suyop kag higop-higop mo. Sa mga listeners naton dara sa abroad, nagatutok sa aton siring pagpangalagan. Dara sa mga pungsod sa Asia, dara sa Amerika. Nagatutok diri sa aton siring programa.
Sa WVTC patrollers naton sa Western Visayas Transport Cooperative. Para kay Mr. Boyet Parcon, ambot ko nagatutok na si Sir Boyet subong natin niyon. Kamusta da Sir Boyet? Kay Sir Hali Alcarte, sa mga driver dara, kag konduktor, kag passenger assistant officers, kamusta ang inyo sa ringa kagabihon? Dara kay Sir Professional Driver. Mayong gabi, mga ka-K5 News FM. Din ka ganit, subong nagatutok, Sir Professional Driver. Kay Sir Reynan Haralda. Nagatutok yun rin sa ato. Ang gabiyahe pa Sir Reynan. Kay Sir Arman Bakuguay. Mayong gabi, Madam Langga Kim. Sir Dennis Delphine. Kaplastar kami diya kay 5K mamayong gabi kay Sir Totong Recabar Candelo na nakahanda na mag-bumbatso, bumbatso. Masaot kita karon para madula ang aton sining katuyo. Kay Sir Ben Sermano, favorite term kabing suyop mo, ambot na lang sa suyop nga na. Sa managahigop-higop sang shabu. Kay Sir Ed Marlikin yan. Kay 5 Ed Marlikin yan. Sa may pasasiri, kamusta da Sir Ed? Ito nami magkaon sang piniyasang pasiba. Kay Iloy Kadera sa Kanwasang Leon, Gemma Montaño Caluyo. Happy birthday sa akong tiya kay Mama Angie. Subong ang iya sa ring birthday. Happy birthday. Sadya subong ang politika adri sa syudad sang Iloilo. Okay, may mga palabtikanay, may mga pabati-batianay ang piyak ka mga kampo, para magtimbang nga mga kampo. Especially, nagsugod gani sa nangin statement. O kon ginbuyan nga mga tinaga ni Iloilo City Mayor Jerry Petranias. Sagin patigayon nga kick-off rally sang Team Uswag sang Friday o kon sang March 28, 2025. Wherein nakabuya to sa sang mga tinaga nga hindi niya naluyag pa nga magbalik ang protector kag financier pertaining sa isa ka individual nga gina-claim nga world's best mayor, mga ka-K5. May latest statement diri si Mayor Treñas wherein ginahambal niya diri nga I'm not pointing out but I'm not pointing fingers sa kay mabilog. Pero naghambal diri ang publiko ko ng mga netizens hindi na kami bata pa, parang mahuluhinto mo. Hindi bala kabalo maghangop o kung magintindi sa mga tinaga mo, Mayor Treñas. Kaya mo ni subong ang masadya. May mga personalay, pati pa to mga pansit mulo, gin man to. Kaya accordingly, kay Mayor Treñas, kay ginuna-unahan kuno siyang sakar-sakar ni Mabilog. Kaya mo na nga doon naggalain ko nung iya sila nga panulukan kay former Mayor Jed Patrick Mabilog, mga ka-K5. Kay Ma'am Luna Munido, maidayad nga gabi, nagatutok dara sa may Hong Kong. Sa aton siri nga mga balantayan nga mga headlines. And of course, magakuha man kita sa mga balita kag impormasyon. Sa aton siri nga headlines, siri nga gabi, pagatutok yun si Sir Flo ba? Flo ka pa, Florencio ka man gali. Okay, Sir Florencio Fernandez Patrimonio. Adra sa may Banwasang Sara. Sa aton siri nga headlines, mga ka-K5. Sadya ni ang magtimbang nga kampo. Ang mga nagabangigay pagid ni ang mga supporters ni mga supporters sang Team Uswag kag Team Sulong Gugma.
nagapadala-dala dira sa politika. Ang mga mag-abyan nagailinaway. May pa-unfriend, may pa-block pa sa social media. Ginapabuyo nyo gada inyo sini nga kaugalingon dira sa politika. Mayo lang na sa ulihi. Kung sa sobra nyo na ka-die hard, kag-dedikado, gad ka mo dira sa mga ginasuportaran ninyo nga mga politiko, ay na kung balik doon ka mo dira. Laima lang nang ginsuportaran nyo nga politiko, magdaog na. Puro tabugon ka balahaw. Kag mag-aabot ang tiyempo, tawag na, inulsol na lang kamo sang grabe nga pagsuporta nyo. Nagsulay kamo sa init kagulan. Ginpakigbato nyo, naguba ang friendships ninyo kung pag-abyanay. Pati mga utod mo, kay syempre ini naton manigar nga lain-lain ang aton sini nga mga political stance. Ang mga pagpati naton, may iba niya mag-utod. Nga lain ang ginasuportahan nga mga partido o kon kandidato ang iya utod or magulang o kon manghod lain man yang iya ginasuportahan. Sa ulihin nagilinaway ka mo dira. Mayo lang kon may iamot dira sa inyo ang mga politiko nga na. Dahil Ma'am Mary Ann de Lumampao, kay Sir Ben Sermano, bisan ano matabo, solid ako kay Idol June Aluhado Kapulot. Kay Sir Toribio Toto dyan, no? Shout out na kay Mama Loves ko, kay Dana Toribio from Negros. Diin ka, Sir Toto dyan, Negros Occidental or Oriental. Kay Ma'am Lilith Bacanto, na nagatutok dari sa aton sa nga pagpangalagan. O di may kilala na kamudra nga naga-ilinaway, mga kabarangay ninyo, kung tupad balay ninyo nga naga-ilinaway tungod sa politika. May naga-ilinaway tungod lain ang ginasuportahan sa pagkasenador, sa mga party list, or even sa mga lokal nga mga kandidato. Lain ang ginasuportahan sa nagapadalagan sa pagka-alkalde, sa pagka-BC alkalde, sa pagka-governor, sa pagka-BC gobernador. Kung subong tawag na, may mga palabtikanay, may mga pasakaay sang kaso. Tiamogid na basta mag-abot ang election period. Tanan nga baho, nagaguduwa. Ako na ba budlay, no? Ga-expose ka sang baho sang iban. Pero imo baho, ayawan ka man katabon-tabon. Mga hindi magsungaw mga ka-K5. Tiangot dari sa aton siri nga headline, si Congresswoman Baronda kag Mayor Treñas ang may palabtikanay. Angot sa nangin statement sang alkalde sa uswag kick-off rally mga ka-K5. Ano to gani ang terminology regarding kay Kong Baronda? Dunong cry foul. Sa dugang nga balita, sa dugang naton nga headlines sa aton man pag-istoryahan, si former Iloilo City Councilor Plaridel Nava nag-file sang kaso bato kay Congresswoman Jam Baronda sa Ombudsman angot sa ginaaligar unexplained nga mga manggat. Kay may mga laragway pa ganito siya nga ginpang-print. Ay pahat-pato nato nakaron sa inyo ang nakabutang sa mga dokumento niya nga ginpasa sa Ombudsman mga ka-K5. Ginpang-print kaya pato pati mga tawag na pati mga kulintas, mga locks, tawag na mga malahalon nga mga relo, pati mga sandals. Pahat-pato naton karon na pati mga salakyan, mga condo units, pati ang mga na-indicate nga presyo diri mga ka-K5. Bali Sir Lilith kon Ma'am Lilith Bacanto. Bali tapos butuhan di na kayo kilala niyan. Bain sakto gin Ma'am Lilith. Subong lang na sila ya mayuhom sa inyo. Siyempre may kinahanglan sila mo kinahanglan nila buto nyo. Kinahanglan nila suporta nyo. Kinahanglan nila ma-convince ka mo na sila ang dapat butuhon. Kag ginainggan nyo man pati ang pamilya mo. Dara sa kay sa lugar ni Sir Benny Hermano may nagailinaway na da sir. Subong gani nga hindi kita mo
Marcot yun bala ang tawag na ang nagapadalaga sa pagka-kongresista diri. May 3 diri nga nagapadalaga. Si Congresswoman Jamjam Baronda. Ang hindi sumusuko si Mel Carion. Kag isa pag ito ka advocate mga ka-K5. Sa pagka-alkalde naman, di si Raisa Treñas. Kag si Magahin. Karing kung kaisa nagahambal sila diri, kado gina-discredit diri. Wala gina-acknowledge si Magahin o bilang kasumpong ni Raisa Treñas. Balila basi, kuno bala magbaliskad ang paya balaw. Sa ginahimo diri subong nga political drama. Wala kita kabalo sang mangin senaryo. Kasi may bulubaliskad sang paya. O kung tawag na mga ka-K5, may mga ma-turn off nga mga butante. Ambot na mambalang nga ambot ay kagamon sa ila. Dari na lang butuhon ko. May kapasidad man may capability man nga magpamuno sang syudad. Tamad sa gamon, tamad sa mga palabtikanay pag personal. Personal nga pagpang-atake. Mo na gid man most of the time. Kung wala na sila sa makitaan sa imo nga itira sa ginaubra mo, personal na lang, personal attack na lang mga ka-K5. Sa mo na bantayan karon ang detalye regarding diri sa gin-file nga kaso ni former Councilor Plaridel Nama diri kay Congresswoman Jamjam Baronda. Pahat-pahato nato na mana-indicate sa sining complaint sang anay konsihal diri sa syudad sang Iloilo. Sa dugang naman nga balita, sa aton siring balitang nasyonal, ang Supreme Court o kon Korte Suprema ginaduso diri ang Kongreso nga magpasar sang layi batok sa political dynasty. Ati ambot kay kung sila man mismo magpasar pati ilang mga pamilya piktado man mo. Madugay na ni nga problema naton ang ining political dynasty. Ang ngarab lang halos bilog na nila nga pamilya ang alin sa mga kalululuhan. Iban gani pasa nila sa mga kabataan nila. Sunod sa mga apo bisan medyo huluhilaw pang ila sini nga mga kaapuhan. Kita mo nang hindi pa mo naka-experience. Hindi pa mo naka-experience or hindi pa mo naka-skilled mga ka-K5. Isa lang dayon sa politika. In the name of sa ila sini nga ginadala na lang apelyido mga ka-K5. Amo na problema mo. Ano gidang nila na sa mga political dynasties, mga pamilya? Ano na matawag mo sa ila? Dahak-dahak? Adlok buslan? Adlok matawag na? Madulaan sang poder sa pagpangalakad, pagpamalakad sang gobyerno, kung sang syudad o kung banwa. Kasi kung kaisa, may mga nagabonggo diri na mga ang tawag na independent candidates sa mga sining sikat nga mga pamilya. Kung may ginadala ba lang nga mga pangalan, galing kung kaisa madalagin na sila sang pangalan, kung kaisa may pawaslig pa kwarta mo. At ibantayan na naton karon ng pila ka mga detalye regarding diri sa statement sang Supreme Court nga ginaduso diri ang Kongreso nga magpasar sang layi batok diri sa political dynasty. Galing kalabanan mandabi sa Kongreso, damo man silang involved man sa political dynasty. Abal diri ni Sir Totong o Kontong Recabar Candelon, may yakid K5K, may hindi dad pwede madara sa pagpanagtag ka Governor Tulan. Pwede doon dyan pwede doon gid. Aliosan ang madara pagrapit ka kay Kapitan sa San Miguel. Gid ba? Amo na.
Tapos subungdan mga isyo. Kung hindi ikaw, kung kontrapartido, ikaw mga ka-K5. Ginapabudlayan ka na sang kapitan. Hindi ka ka-avail sang amon nga mga benepisyo. Pabudlayan ka papirmada sang inog papirma mo dira sa barangay. Alos wala ginakater mga ka-K5. Amo na kung may ginasulusan to. May ginatawag na, may ginapre sila mga ka-K5 nga mga politiko. Hindi na sila tawag na, hindi na sila for the public service. Supposedly gani ang mga tawag na nga public servant, kamo din mag-service sa publiko. Hindi nga halos luhudan kamo dira sa mga pumuloyo para lang hatagan nyo dira sa mga benepisyo o para lang mahatagan nyo sang bulig mga ka-K5. Dabla Mama Luna Mondido. Good evening dira sa tanan nga K5 News FM Fans Club Iloilo and International Chapter 2 kay Sir Fred Pasgala, kay Sir Dred Malion, Ma'am Joy Franco, Regs May Coronado, Ma'am Arlene Gayoma, kag sa iban pagidra. Sa dugang nga mga detalye kung sa dugang nga headlines mga ka-K5, matandaan nyo to ang kahapon nga nag-viral nga ining road rage incident dira sa Antipolo City. Based diri sa latest update, tigin pasakaan na siya, no? Masang kaso mga ka-K5, sampaw-sampaw nga kaso. Siyempre, nagahupot siya sang armas lutang, kumilik ganban. Muna garibisan may kumilik ganban, wala sila nahadlok nga magdala sang ila sini nga armas lutang mga ka-K5. Ano ginabi, wisyo nila nga madala gida sang armas. Kung dumduman ninyo, naiguan ni pating iya sini nga asawa, tungod malang ni sa pagbulubais o kung pag-ilinaway sa dalan mga ka-K5. Di pakigbahin man namon sa inyo ang pila ka mga tips agud malikawan ang road rage incident. Nagpaano bala mabuligan man ang iban nga mga motorista nga makalikaw man, no, nga ma-involve sa road rage incident mga ka-K5. Ako na budlay ko nagpadala-dala ka sa balatsyagon mo. Nagpadala-dala ka sa kainit sang ulo mo. May masumalang ka na magsulusingki man nagapasingit man duwa ka mo gapasingit. Wala sang mapaumod. Ti baldagid pihugid daw baldagid grupo. Ti bantayan ng mga detalye sa aton siri nga mga balita. Sir Totong Ricabar, kay Sir Hudlo Montana dara nga nagapamati man dre sa aton siri nga pagpangalagan. Kay Tita Rena Mapa, Tita Renz, maidayad gid nga gabi. Kamusta na darang imo siri nga ubos na dara imo baligya. Inam ka mo dara na yan sa healthy coffee ni Dr. Amelie Itang Uy, ang DTX Coffee Mix nga human sa chia seeds kag di-sugared sugar cane extract. Kadabudlayan ka mo nga magpamuhin, magpangihi, mayara ka na nga faces ato sa rin nga inadlaw-adlaw nga pagpangabuhin. Ang ala ko dun liga, duga kutoy tiyan mo. Ito alos do hindi ka kapamuhin. Kung may ilihiyon ka, pero wala man sa may magwa, mga ka-K5. Ako na nga inom ka mo dra sang DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Upon gira-detoxify ang mga toxin sa inyo sa nga lawas, mga ka-K5. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM. Alas 10:02 na sang gabi. Standby mga ka-K5. Magabalik kita sa diligid lamang madugay. Sa aton sa ring pagpanglagan sa K5 Night Watch. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika.
Tagsa ka pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang na magatuhaw sa tagsa kapag butaw, at yun lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magbangon kang magluhog sa bago nga paglao. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay, wala sang maya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa nilipiyado ako ni Dr. Mili. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa akin was ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magbiga sa tao na nagsalit sa akin. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpadayon sa akin. Yes, wala pa yan. Ubot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay, wala sang maya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas sa oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dapot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa aktivisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sala. Isa ka kadalaglan, naging pangabuyuan ko. Salamat gid Dr. Miluy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas naning maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-A5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig kahandurawan. Kita, padayon nga mag-augpong, bangod wala sa payaay, bisan, anuman ganun. Handa magpalangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iwong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News of Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako
ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy, no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM, no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner, no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako, no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako, no, sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Bisa na kabudlay, bisa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makako, and that instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi nga mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagtilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay anuman kadugay, wala sang bayaay anuman kabudlay. Ukot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasugo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Doc Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya para ng mga dalaguan nga mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maobra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Pea Umalay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala
Wala sambaya ay bisan anuman kabudlay. Wala sambaya ay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag pugtaw. Atong lang nga panuntumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyubong sa bagyo nga paglaon. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss gon. Kung makasala man gid ko, makumaki-makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So ang akong naanuhan ni boss nga gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga mga trabahante kay di ba? Ginhilanat ko paglakat na niya halin sa balay adto siya og clinic hambal na siya mang si Inday nang paimnon mo na Dios kay padalan ko na diri bulong. So pag abot ana niya sa hapon hambal din siya mang ginpainom na niyo si Inday og bulong gipa Diyosan na hambal ni Inday Joy. Oo pang tapos na. Ti amo na ang na-feel nako sa iya nga buot gid siya kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod sa balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bossing, akong wish sa imuha nga magdugang pa ang imuhang K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo. Alas 10:15 na sang gabi. Nagapanumbalik kita diri sa aton nga pagpangalagan sa programang K5 Night Watch. Next time magakuha kita sang latest update nagikan sa aton sa ring local pag-asa. Kaupod naton sa piyak nga linya si Engineer Charlie Depra. Engineer Depra, good evening. Kaupod mo diri sa K5 Night Watch. Ika K5 Kim Kaluyo. Good evening. Yes, so mayong gabi-star niya tagpalamati sa nga K5 and DSN. Yara pinakauli nga lakas ng panahon karanyan lang Marso 31 na 2025. Intertropical Convergence Zone or ITC sa nagapit sa Southern Mindanao, Palawan, Samtal Easterlies na managapit sa nabilid nga bahay sa Pungsod. Awas ng Visayas, particular na sila sa Iloilo, meron kang kisa magalumang niya kalangitan, may mga posibilidad lang sa mga isolated, yung mga pag-ulan, pagpailat pa nag-uot na lasting Easterlies. Mahina tugtog makasarakan naman niya hangin, magali na minasidlangan para sidlangan, pagkatala sa mga makaray tugtog makasarakan niya pagbalot sa kadagatan. Ang tansato temperatura na sa 26, tugtog 29 degrees centigrado. At daw nag-tunod na 6 kinasang hapon, magabot lang, alas 5:47 po sa aga. Ikaw man ang pinakauli ka lakas ang panahon, di ka dali sa Iloilo Pag-asa, Charlie Depra. Thank you so much, Engineer Charlie Depra sang Pag-asa Iloilo. Nabatian naton ang Pag-asa Iloilo with Engineer Depra. So same as usual, same sa mga nagliligad man nga inadlaw ang dalagan sa aton sa ring panahon. So expected na may pag-ulan-ulan. Usually mag-ulan abi mga kaagahon or matag hapon, alas 4 sa hapon. This time, kita ma-warm up, ma-bombatso, kung ano ganito tawag niya kakipay by Idol John na, bombatso. Plastar na, kay mawaras na kita. Sa mga nagahulat-hulat, mag-ulo exercise, mag-stretching dira kay Mami Immaculate. Liki sa wala, liki sa tuo.
Sige! Blastar na in 1, 2, 3, Bombacho! Nahapo ko bisan gamay lang ang hulag ko. Si Kakipay Bandri nagasulo saot man na. Galing kaya ang amon yung mga saot sa amon niya chimpo. Bailar, bailar. Sa mga Kakipay naton. Dayad yan nga gabi. This time, pwede kita kakuha situationer Kakipay-an. Upod naton subong sa patrol si K5 EJ Cordova, no? Kay si Toto Aron. Nagapulo pa huway subong. Makaupod naton ti si Toto Dids. Toto Dids! Kamusta, Toto Dids? Nagatutok sa aton sa ring pagpangalagan si Sir Virgilio Lavado. Nagatanaw gen si Sir Sanel Abayon Bansales. Kamusta, Sir Sanel? Sa mga supporters naton, kay Sir Mel Celis, kay K5 Len Antonio Talde, Diosa Bataclit Celo, Lang Toledo Ladublan, Josie Brillo Perawalida, Daryl Hablado Giliergan, Jobski Hablado, Liza Espiga kag sa iban pagidra, kay Sir Richard Pestanyo, nagapamati gidra sa May Gustilo La Paz,
Kamusta da sir? Ano gasulo shot-shot ta da? Sa mga shot-shot subong? Ate, ano lang responsible lang pag inom-inom. Harap lang katultol pag kamusang balay nyo. Kilala mo pa asawa mo. Base matalang kasang sudlan nga balay. Kasang balay, balon mo lang, palusot mo lang, natalang lang, kuhubog lang kuya, wala ko kakita ang ginaulid ko na galing si Kumari. This time, naka-standby sa piyak nga linya si Toto Dids, si K5EJ Cordova para sa Situational Report. K5 News FM Kampiyon Report. K5EJ, good evening. Yes, K5EJ, good evening. Oga, ano ikaw? Ka-feedback ikaw K5EJ. Kasi mahuluhin na mo dang imong nga monitor. Wait lang yan. Baduga tawag ka lang sa ano ba? Baduga pangita ka lang nubya ba? Kita mo naman naga-feedback na mga caller ni Troy Tisoy. Pahuluhin na lang ka K5EJ Ano ba si pwede mo mapatay? Ara okay na, goods na. Ara batian ko gyapon tingog ko. K5EJ, plastaran na ya. May gabi kay Sir Romeo Sobere nga nagatutok dari sa aton siri nga pagpangalaga. Okay na K5EJ? Yes, K5Kim. Kamusta ang sulod? Bao sulod-sulod gid. Nakaditri kayo? Nakaditri ba? Adin ka mo subong nga area? Yes, K5Kim, no? Aling kita sa plaza sa araw, no? Nagmurumarites kita dito. Kay subong pa dulong kita diri sa area sang Lapas, K5Kim. Ang ginasumbay-bay naton Commission Civil Street, padulong sa Lapas. Kamusta ang dalano naton? May mga ano pa? May mga pasahero pa nga salakyan ka mo masumalang, mga jeep, o kung mga modernized, o kung wala na mo ni oras? Sa subong mga inuras ka K5Kim, daw wala naging masyado, no? Kalabanan, taxi, mga motor, mga angkas pala na tricycle. Gang iba siguro sinibasi ka K5Kim, hindi man ini angkas. Lain lang inaangkas, hindi asawa. Guilty ka ginaguro ay. Gano nga, biga pang trip-trip lang angkas ha. Kabulo bayahi angkas ha. Lain nagaling na angkas ha. Wala kita nag-angkas. Para safe. Para safe. Damo na nadaan ka K5EJ. Ano ba lang gindulong lang nilang pasahero nilang babae. Tapos may mga nobyo gali or may mga bana. Pagkapuli, wala ka balo nga angkas driver. Pag angkas rider, linampusan ng ulo. Kakto ginaka K5Kim na salaan. Pero simula sa nagligad sa dito kay Gimaras. Dumayari man yan. Diligad sa Iloilo City. Ganun yung mga nagliligad na to nga mga binulan. Ikaw, hindi ka ganyan mamiter mag-angkas rider? Ay, hindi na ako K5Kim. Basta hindi na ako mag-kuhan. Tungod niya, tapoy na kita mo. Kung diri ka mag-angkas rider sa syudad, hindi ka man niya makitaan. Wala, hindi ka K5Kim. Ang ginatawag ba lang wala sang tinago, wala nagabako. Hindi ka Hindi nga, ma-rider ka lang, may taguon ka gida yun. Mga mindset, ganyan lang sa mga kalalakihan mo. Ang diin madako pang isda, kundi sa baba. K5Kim, advance na kita mag-isip. Wow! Tere, may mga nagalakat-lakat pa sa dala naton, K5EJ. Ano na ka muna ng area? Diri na sa bayan sa ISAT University, K5Kim. Ano na may mga mga driver na mga nagatipon-tipon? Kasi ka-drivers na. Gina dito sa Aro, K5Kim may ara, no? Nagatipon-tipon din sila gahulat sa pasayro. Sa subong mga angkas naman, diri nga makita na to, no? Nagahulat, diri sa may tubaw sang kapihan. May nagadapitaan na ganito kita nakita daw ginapahisa-isa nila si K5 Jason Talaro now. Abi ko nagalangot gid kalag ya magtulok to sa lodging house nga may nagasulod.
Ako gani kaki 5 Kim nagbahagid siya. Oh, nagbahar gid siya. Naisa siya. Wala na siya nagaladjing house na ya. Magpauli na ya misis ya sa mga malahalon niya nga hotel na saya si kaki 5 Jason. Hindi mo na ya maasi-asi si kaki 5 Jason, kaki 5 Edge. Amo gani kaki 5 Kim no. Kag sa balay pala nila sa isa ka subdivision. Basta dito. Subra pa na to sa hotel. Amo gin solo flight. Pag gusto pa kamo da. Pag gusto pa kamo da laba da pila sa mga taxi pa no. Anda mo pa nagatambay. Iba na mga taxi driver kaki 5 EJ no. Iba nagapulo pa huway, laka lang man kung kaisa ang pasahero kung gabihan unless na lang kung ara kagatambay sa mga building sa mga BPO companies, sa mga call center agents ka nagapauli kaki 5 EJ. Sa buong lapta mga taxi drivers nato na mayo man gani nagapulo piyong-piyong. May adaan nga naga 24/7 nga biyahe kaki 5 Edge. Yes, kaki 5 kami sakto din ano. Kag siyempre kapoy man no, kag sa gym ko pala nga daan si bungko nan dapat tikinit dasig kapuyo ng aton mga taxi driver. Magluwas na ilang kaki 5 Kim no kon para sa aton ng mga taxi patroller nga nagagamit din sa mga food supplemento ni Dr. Miller para sa naga-extend. Naga-extend gid. Ga-extend para may gana pa kay misis ya pagpauli ya. Pero makitaan nyo, may mga police visibility kita or may mga nagarunda madra nga patrol sang kapulisan naton. Syempre kung may makitaan ka nga police patrol, nagalibot-libot, matagam-tagam man na yung mga kawatan, mga kriminal dira, kaki 5 BJ. Yes, insakto ginana kaki 5 Kim. Naaragali mo may malabyan ka mo dira o bago lang o. Katinong? Nalabyan nyo to gidman? Police patrol to gidman? Oo, kaki 5 Kim. Iyatos ang La Paz Police Station? Yes, La Paz Police Station. Ate, mayo man ba lang may makitaan ka from time to time na nagalibot-libot yung mga police patrol. That will make the Ilonggos feel safe nga maglakat-lakat o magbulo biyahe-biyahe. Siyempre kung may mga pulis natagaman na rang mga kriminal nga kung maghimo dra sa mga kriminalidad kaki 5 EJ. Pero so far sa iba nga mga areas dari sa iba nga mga distrito sa Iloilo, may mga libot-libot man nga police patrol o kung dira lang kawayara kakita subong sa may lapas kagaro. Sa subong kay 5 Kim no, sa atong experience no, halos bilog ka distrito sa diri sa syudad sing Iloilo may aragid sa police visibility kay 5 Kim kag patrol nga nagalibot. Daraya sa area sang Haro, di kay mostly or most of the time nagasaboy man kita nagalakat-lakat man kita dira pagkanto sa isa ka convenience store. Dira kita tambay gid man or naga-standby ang aton siring nga mga police patrol. Kag dako man yung mga papel sa mga barangay tanod, kaya syempre aminado man kita nga kulang man in terms of personnel ang aton siring nga mga kapulisan kaki 5 EJ. Hindi gid bala masasakit ba lang mga areas of responsibility nila kaki 5 EJ. May mostly man, di ba may mga tanod man until kaagahon kaki 5 EJ sa mga barangay diri sa syudad. Yes, maragid kaki 5 Kim no. Pero lain gid ya kaki 5 Kim kung may presensya sang pulis nato no kay siyempre kung tanod lang may aradaan ya mga gahimo sang kamalamalahan nga wala na hadlok sa tanod. Pero kung may pulis ya kaki 5 Kim, pahapin sila yan. Namugid yan kaki 5 EJ. Ate, subong kamusta ang dalagan sang tiyempo kaki 5 EJ? Sa subong kaki 5 Kim, tama gid ka nami ang tiyempo naton subong. Kaso kay perte gid ka pang. Perte ka ginot gid. Perte ka ginot, perte ka paang kaki 5 EJ. Ate, ano ang nami nga nga kolokanon or higop-higopon kung amo ning tiyempo kaki 5 EJ? On kita guro papilion sa subong nga tiyempo, apisar nga maginot. Nami kita maghigop sang kaldo kaki 5 Kim. Labi na sa batchoy. Bisan kita abi mo mga Pinoy abi mga tolerant kita sa kainit. Bisan init tiyempo gapangapi kita. Bisan init ang tiyempo gakaon kita sang tawag na sa mga pata. Sa mga naga-init-init gid mga sabaw kaki 5 EJ. Pero so far tawhay man, masanag man mga dalano nato, nagalandar man mga street lights sa syudad.
Yes, kay 5 Kim, no, may dito lang isa kabahin, no, sa nagyan natin sa bayan sang Lapas Plaza, may ara medyo madulom-dulom. Base ko napunder lang gid siguro sa sining mga tinion ng ila dira ang mga street light kay 5 Kim. Dadako man yung papel sang siring mga street light in ensuring safety para sa mga nagalakad, sa mga nagamotor man niya. Kung kaisa daan, may mga batsi-batsi sa dalan. And so far, K5EJ, kay Debla sa mga nagliligad niya mga ireklamo mo sa K5, mga gina-discuss o gina-reklamo man rin mga batsi sa dalan, mga wala makayo nga danan. So far, K5EJ, sa inyo nga paglibot-libot dari sa Iloilo City, kamusta? Somehow, nag-improve naman bala or nahatagan na to solusyon ang pila ka mga ginreklamo dari K5EJ? Yes, kay 5 Kim, no, mostly, no, natagaan nagimas ang solusyon, kahit nakayo na kay 5 Kim, ang ginpalapot sa aton ng mga reklamo. Ay, labi na mga buo-buo, bla sa mga kalsada, na tumanda delikado, gid sa tion sa tungang gabi, no, na tigayo naman kay 5 Kim nga matakpan ini. Pero so far, sa mga ginusoy nyo sa bunga gabi, may mga mawatsagan ka mo nga mga batsi-batsi, nga umpok, gid ka mo, dara. Ordo, delikado, gid nga agyan, especially sa mga nagamotor kay 5 Edge. Nabatsagan lang naton kay K5 Kim dira sa bayan sa Komisyon Sibil. Malapit lang dira man sa aton. No. Diri gid man lapit sa stasyon, sa dalom pa lang sa stasyon na mga buho-buho ka K5 EJ. Ginadalom na da tubig kung maginulan. Ka K5 Edge. Dira mismo. So ginapabot-abot naman kay 5 Kim ngay palabot na sa aton kay aton nga man na pagatakulon. Mambala nga kinakiter nyo dang mga reklamo to sa iban nga lugar at dalom stasyon nyo damo managlabuho. Ako magin na kay 5 Kim. Dama mo gina. Bro. Kamay pa nga mahatagan nyo damat-amat man na sa aton sa nga city government ang mga problema sa dalan. Pero so far namin man kay medyo masulusanag diri sa imo sa nga live feed. Masanag-sanag ang syudad sang Iloilo. Especially dira pabalik na sa may Haro Plaza ang inyo ginausoy. Dira na dapit sa West Visayas State University. Michael, kay may mga estudyante abi nga iba nagapag-abi pa, nagapulaw-pulaw pa sa ila sa nga mga eskwelahan, mga ginatapos or mga mga law students, mga gabi na nga mga klase kay K5 Edge mo. Para may mga nagalakat-lakat na mga estudyante man to. Sige ka K5 Edge, balikan namon ka ba karon? Sa imo si Rina Tipon nga mga report. Thank you so much gida. Regards lang da kay Master Jason. Buwas ka agahon naman na sa. Preparado ng extend niya. Ano, K5 Edge? Preparado ng extend niya. May problema. Sige K5 Edge, thank you so much. Ay mo si Rina situational report. Yes, no, nagikan diri sa patrol, no, kapon si K5 Jason Talaron, ang ining institutional report niya dulong siya sa kaluwasan di Tribayo para sa busi po nila na trangkas, so mag di Tribayo. Pag ni K5 race kaya, malay nga palang gagin ang pumuluyo sa banwa sa pututan. Ini naman si K5 AG Cordoba para sa kampiyon nga balita at serbisyo publiko kagkalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News 7. Mga ka-K5, nabatian naton si ka-K5 EJ Cordova regarding diri sa iya sining situational report mga ka-K5. Ang kagpara naman sa aton siring mga latest or mga information regarding diri sa aton siring mga headlines. As we've mentioned, may mga palabtikan na isang istorya. Si Iloilo City Mayor Jerry Petreñas palos man o kung nagpagwa man sa statement si Congresswoman Julienne Jamjam Baronda. Ilimay kang tanan sa mga patutsada ni Mayor Treñas naging patigayon nga kick-off rally sang Team Uswag sang Biyernes nga adlaw March 28 mga ka-K5. Kaya kung matandaan ninyo, actually viral naman online ang mga statement ni Mayor Treñas na nagambal siya nga hindi yan na gusto nga magbalik ang protektor financier mga ka-K5. Ara naman kita sa mga daho, mga blind item pero may clue. Pero
Pero sugpon niya di mga ka-K5, babi. Anong tawag niya na sa kaugalingon niya na? World's best mayor? Ate, sino, babi, masulod sa paminsaron mo, be? Alang man na si Sir Benji Asturias. Ano ba, Sir Benj? Alangan man na nga si Sir Romeo Subire. Ate Kaina, nagpagwa diri isang statement si Mayor Treñas, mga ka-K5. According diri sa iya, nga I never said, o kung wala siya nagambal nga si Mr. Jed Mabilog, ang cleared na sa iya sini nga drug issues siyang nagpadulong ini sa iya opisina sa Iloilo City Hall. Tugang pa diri sang alkalde, naging kalipay aya nga nadepensahan ni Mayor Mabilog, ni former Mayor Mabilog, ang iya sini nga kaugalingon didto sa Quad Committee mga ka-K5. Kag may ideya naman si Mayor Treñas during that time nga mapadalagan ang kampo ni Congresswoman Jamjam Baronda batok sa ila mga ka-K5. Pero sa piyak kuno sini, gintrato yaman kuno gyapon sang maayo kag ginhatagan pagani kuno sang pansit mulo. Budlay na kun magalinaway ka mo tapos pakanon yung kanon. Balik-balikon niya sa imo. Ginatagan ta katukan pansit mulo. Mo nagudlay subong yang gabaton ka sa mga pakaon. Tapos isumbat sa imo sa ulihi. Dugang pa din niya nga nagpalapit man siya gani sa former speaker kasi Bebot Alvarez para magpangayo sang bulig para sa sitwasyon dari ni Mabilog. Pero damo ko na isang ebidensya batok dari sa alkalde. Pero pag halin ko no ni Mayor Mabilog, former Mayor Mabilog sa City Hall, nagpadulong kuno ni siya sa Dole Tupad payout sa sports complex. Kag ginapayag nga atake kuno yan ni Mayor Mabilog si Treñas. Kag gina-exaggerate kung nagapalapaw sang balor sa mga loans kag real property tax sang syudad sang Iloilo. Palya Padri, it is common knowledge nga may yara sang koneksyon sa mga drug lord si former Mabilog mga ka-K5. Kag according Padri sa iya, damo man diri sang negatibo nga impresyon, especially sang gintawag kita ni former President Rodrigo Roa Duterte ako ng syudad sang Iloilo nga most shabulay city diri sa Pilipinas. Kag nabudlayan kuno sila nani kasugid nga mabalik diri ang reputasyon na mangin na modelo nga syudad diri sa pungsod Pilipinas ang Iloilo City. Yari bala no, mabati naton ka K5 ans ang tingog diri ni Mayor Jaripi Treñas. May kaang tanan diri sa ginbuyan nga mga pahayag. Bato kay former Mayor Jed Patrick Mabilog. Ako niya statement, gin-clarify ko nga pag-abot ni Mr. Mabilog dire sa opisina, ang hambal ko, maayo to kay gin-clear mo, lawas mo sa Quadcom. Huwag kaya nagambal ka, cleared na siya. Ang hambal ko ya, nga ikaw ang nag-clear sa lawas mo. That was a very self-serving testimony that he made. And famous awardee, kay kapila siya mag-ibi. Pero, why kuya kambal nga cleared siya? It is common knowledge here in Iloilo City that he was a protector and involved very closely with the drug lords. Maayo ang akong pagbaton sa iya, gipakaon ko siya pansit mulo ni Ising, ginkantahan siya namon nga happy birthday ya, may cake pa siya. Pagpanaog niya sa City Hall, diretso to siya sa sports complex. Kag ang mga beneficiaryo sa Dole Tupad. Abiya siguro supporter ya, gahulat to ya nga bayran sa Dole. Ang ila obra.
kag gin-atake na ako. Ano klase ka tao? Siya ang una nga nag-atake sa akon. Ako ya gasabat lang. Kag ang ginahambal ko ya, matuod. Ang silingya ko no, kinanlan, maayo ka tao. Kilala siya diri sa Bilog City Hall, nga napangyaw-yaw ya di mga department heads. Ginapangyaw-yaw ya mga empleyado diri sa sulod sa City Hall. Ako ya, ang ginayaw-yaw ko, sekretaryo ni Duterte para sa siyudad sang Iloilo. Ate, FAMAS awardee, gid ko no si Mayor Mabilog. Kay nag-ngoy-ngoy-ngoy, gid ko no ho. Tapos balik ya pa kay Mayor Mabilog. Kaya si Mayor Mabilog kuno yang kilala nga pala mo yayaw o kun pala yaw dira sa mga empleyado sa City Hall. Dito may mga sang kasagsagan sang COVID-19 pandemic during 2022 or alin from pandemic up until the present year. Although may mga video man to nga ginayaw-yaw ka Mayor Triñas. Mga ano to gani mga tinaga. Dapuga. Ate, balaan man na sang tao. Mga makitaan man nga mga video sa mga press conference. Kaya mo na may mga mabuyan man nga tinaga dari si Mayor Triñas. Tinaga backfire man dari. Nagbalos man dari, nagsabat man dari si Congresswoman Julian Jamjam Baronda regarding dari sa mga patutsada dari ni Mayor Triñas. Actually, ginsuyaan pa ni Mayor Triñas ang nangin kick-off rally. Ito nang nangin pagtelipon dito sa mga supporters ng Team Sulong Gugma. Somewhere in sa Arevalo mga ka-K5. Suya gito siya kuno nga gamay lang to tao. Kay according diri sa Sulong Gugma, kaya tawag na people's initiated. Kung ang pagkaon tabi do budol fight mo. Suya to si Mayor Triñas ang pagkaon kuno niya sa tao. Dapli ya sudo kun dapli kun sudan sandiya. Pero sa diya ang politika diri sa syudada. Si Mayor Triñas pagani nga siya pa yang wala gapadalagan. Bata ya gani diri ang gapadalagan. So mas damo pa diri. Mas may publicity pa diri si Mayor Triñas, mga issues and concerns. Si Ma'am Raisa Triñas, wow, tahimik lang. According diri kay Congresswoman Julian Jamjam Baronda, nagatingalagid ni siya. Grabe, diri mga tirada ni Mayor Triñas kay former Mayor Jed Patrick Mabilog. Especially nga hindi man kandidato sa nga midterm elections si Triñas mga ka-K5. Kag si Mabilog ya, ang currently nag-aserbe bilang campaign manager sang slate ni Baronda under the Sulong Gugma. According diri kay Congresswoman Julian Jamjam Baronda, ang ining issue nga ginahaboy diri kay former Mayor Mabilog, ang inbasura na diri sang PDEA Director nga si General Moro Virgilio Lasso. Sa ginpatigayon nga Quad Committee hearing sang October 11, 2024, mga ka-K5. So mo nang statement man diri ni Congresswoman Baronda. Ginakusahan niya man si Triñas na mayara sang mga trolls. Agod nga ma-distract diri ang mga tao sa iya sining mga kapaltahan man o kung kapaltahan diri sang alkalde. Mayara sa mga personal attack, mga fake news kag wala sang basihan nga mga akusasyon na hindi gid kuno ya makabulig diri sa syudad sang Iloilo para maka-move forward.
opinion na mga ka-K5. Importante hindi kamo dara don't be so much dedicated ganda sa mga politiko. Ang balde ni Mayor Treñas padre sa bat niya liwat. Nagpagawa na siya liwat sa statement. Nagabalusan na idira sila sa may mga official social media pages nila. According to kay Mayor Treñas, amo ning iya sining statement. The reality is, I never even mentioned Jed Mabilog by name in my speech. That means siya gali ang protector kag financier. It was her own political allies who labeled him as such. Hindi kono si Mayor Treñas. Kung hindi si Mayor Mabilog ang ginapalabtikan, ang ginapabati-batian din ni Mayor Treñas, ang pamangkot dahu. Sino. Sino man tong namin niya nga tawag na nga world's best mayor. Ari ba na pabatiin nato ni Watka K5 ang inang ara sa rally nila nagliga. Para ma-analisar sa aton siri nga mga tagpalamati ang balusan ay naladari sa mga statement. Kaya according dire kay Mayor Treñas, kay wala man kuya nagambal nga si Mabilog to. Kamo malang yan nagahaw umaom nga syagid na. Hindi siya gali ang protector kag financier sa illegal nga droga. Pamatian naton balaliwat for you to remember kag mabatian nyo liwat ang mga exact words mga tinaga ni Mayor Treñas sa sining kick-off rally. Ang akon pangayo, mapulupahuway ko anay. Mapulupahuway ako kay kon mabalik ang protector kag ang financier, mabalik man ako. Binudlayan ako pagpungko ko sang 2019, binudlayan ako. Nga ginatawag ang syudad ta the most jabulized city in the Philippines. Never again! Abi, update nyo ko, never again! Hindi na! Unta-tunta! Wala na protector! Wala man financier! Ginapabugalya, world class mayor, ano na tawag sa yawa na? World mayor, ginubraya sa bulay sa syudad. Hindi na. Sigurado ako nga ang mga pumuluyo ta hindi na gusto nga kabataan nila apektado sa droga. Oh, kalma. Baby, kalma. Ate, kung kamo mag-analisar, kung hindi si Mayor Mabilog, kung si former Mayor Mabilog ang gina-insinuate niya, sino dahu? Sino pa ginabi ang world's best mayor? Mga ka-K5, Sir Benji Asturias, Sir Renz Cabanero. Mura budlay kung bulubawi ka sa mga statement mo. Limpyuhan naman darasang mga sunod gadlaw. Bawi, uwak. Manaan na lang ang mga politiko. Ambot na lang ni Saton siri nga pag senaryo. Sige mga ka-K5, commercial break kita anay. Ay pagbalik naton, istoryahan naman naton ang gin-file nga kaso ni former City Councilor Plaridel Nava adri kay Honorable Julian Jamjam Baronda regarding diri sa ginapahayag nga unexplained wealth o kung wala mapaathag nga mga manggad mga ka-K5 especially in terms sa mga luxurious nga mga kagamitan, mga accessories mga ka-K5 pag tulo travel ya sa European countries.
Kagiban pag nga mga ginabatod rin ni Nava kay Baronda mga ka-K5. Aton diri ha, we're not choosing sides. Wala kita sang may ginapanigan diri sa ila. Aton diri ginapresent naton both sides. Para mapaatag man sa inyo, mapabati sa inyong ila sila nga mga statement, kag kamo mismo makabinag-binag nga mga botante, mga ka-K5. Time check, 53 minutos, makaligad ang alas 10 ang gabi. Standby, magkabalik kita diri sa aton nga pagpangalagad, dirigid lamang sa K5 Night Watch. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalat ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, pumato siya, siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama ako na eh. Hindi ako ka. Ano? Wala na ba? Tabos ako na. Luha ito. Luha ko. Habi man ang pasko. Ngayon na kadaan ako na. Sadya ko nga nakabato na ako na. Daw ka, happy birthday. Sana malala ko na pasko. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. Kami ara kita dira sang flower bouquet. Kami ara man kita dira sang gift from Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sila syempre of course ang aton nga prize. Tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa kampiyon na dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo,
sa kapwa ko. Halin sa aton pagulupdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kaginpainit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Magina pa kayo nanay. Nagapapatuod lang ini nga bisan sa tatlo palang katuig nga pagpangalagad sang kampyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko gid magkanto ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako ng Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5 Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapakinig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pila man katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-apat na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton siya nga mga kulturan. Otsoy! Hindi ka na maganda sa Lodia! Aton na yung teritoryo mo! Aton teritoryo, gawon nyo!
Ay kapang bunyak man kasi kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko mula noon hanggang ngayon. Maraming salamat mga ka-K5 para sa kampyon nga balita. Serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Keeping the fire burning through the years. Hoy! Bugtauron, magbararango na kamo! Magpararigos na kamo! May mo ginabat yan naman na. Oo. Kaya ko mati, mga kanisa, kakadlaw lang kanina ako nga ako lang nga asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers. Nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Pero may nga nagpamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa ngakon nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Sa tripon kami ka Suryana kami nga Mex damgo ko mo ni Mex so pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man imposible. Oo. Daw na namian ako kay ginaknalit ko bala nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw mayo gida nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga karaya ang mga lingwahe lang hindi ko abi kabalogin magkaraya. Pero manami bala sa Balatsagon kay bisan diin ka. Once mabalaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Naknalit ka gid nila. Sa liwat ako gali si Joseph Intila, taxi patroller sang K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita. So, ang na-excited sa akon kada bumati kada bulan is ang papremyo gid nila wherein nga amo gid ang ga-excite kami kay kung magkirimit ang mga pao namon diri, ma'am, open na ang radyo, ma'am, tunuga gid, ma'am, i-connect sa amo ni siya, ma'am, sa connect sa amo kato, ma'am, ay mamati gid kami, ay ma'am, nagdaog ako, present, gamaw mo kami na, so naga-banding kami tungod sa sina nga senaryo. Ako gali si Sheena May Pagulong Novelonio, nag-aobra diri sa Western Visayas Transport Cooperative as a table in charge. Sa mga balita, syempre, ang WVTC kaupod yung gidira perme. Ang nagakalatabo sa Dalanon, updated kami kung ano nagakalatabo dira dampi sa kung ang sa diin nga area ang may mga traffic, may mga disgrasya, kagi makapulot man sa amon sang ay okay sa amon nga time, sa amon nga time ma-adjust namon ang time sang both side driver pa kag ang amon ma'am nga pwede namon ma-adjust sila sa ilang nga pag-limit sa amon. Kag isa pa gid ang K5 nagabuligid sa amon diri sa WBTC para nga ma-encourage ang amon nga mga driver kag pa nga mag-strive hard pagid sa ilang nga pandabaho hay may mga puntos na sila nga makuha mo men sir mo sa kada post nila sa mga senaryo sa Dalanon may point sila nga mabuol kung we're in nga kada bulan ay ma'am nanalo ako ma'am kamo na sila and then kung kape na siya o kung ano nakahatag ang K5 sang isa ka way para nga magbanding kami kay ang mga kape mga kwarta nga nadagan nila ginatipon na nila ma'am share tayo dito ma'am mga pikita mamahaw kita gabakal sila sa mga pizza so ang K5 ga help man sa amon we're in nga mag broadcast sa isa ka namon sa liwat ako si Sheena May Pagulong Novelonio nag-aobra diri sa WVTC hambal nga ang K5 or ang 88.7 K5 News FM kaupod kag kampiyon.
Aporo de los Pueblos no nanananian ko na sila kaya kay Sir Rega kay Sir Teja kay namin na sila nga duwaya upo doon magasagad ka kwan sa komentaryo sa ila nga programa. Ako si Nenita Del Prado, taga Black 5 si Nikway Lapos, 68 years old, number 1 iguguro nga kwan sang K5 sang una Radyo Bandera. Ang subong K5 K588.7 na. Ano gid ko, sympathizer gid ko guro masyado sang K5 ya kay alin sang 2022 hasta subong ya K5 ko. Pagbugtaw ko pa lang nga sagaya. Bala na mga kikaingod na mo na. Basta kayo matunog ang radyo ko. Tapos sa mga produkto ni Dr. Ramil, naga-maintenance ko sang D3 Bio kag DTX kay nagamanas ang TL ko. Bisan naga-obra ko na ya. Nagayuhom ako na bala. Ang bala sa tao, yan lain magkayahutok basta ka nagakadlaw lang kuya. Mamla bisan ng mga katigado man sang pangaboy pero at least may makaboy. News FM K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Nagapanumbalik kita diri sa aton nga pagpangalagan sa programang K5 Night Watch. Maayad-ayad nga gabi kay K5 Aaron Refoyo nagatutok sa aton siring pagpangalagan. Good evening kay Sir Tristan Wyatt V. Gulay nga nagapamati diri sa K5 News FM Iloilo. This time, istoryahan naton diri ang regarding no sa file nga kaso ni former councilor Plaridel Nava diri kay Congresswoman Julien Jamjam Baronda. Pahat-pahaton ta sa inyo ang kaundan sang iya siring complaint agang ginapasa diri sa ombudsman mga ka-K5. Good evening dire kay Ma'am Julie Alberca Gansha na nagapamati diri sa aton siring programa diri sa K5 Night Watch. Kainanin sang aga, pasado las 11 sang aga, siyang nagapadulong diri si former councilor Plaridel Nava sa ombudsman para sa pag-file sang complaint o kanining kaso regarding diri sa unexplained wealth. Pinapahayag unexplained wealth ni Congresswoman Julien Jamjam Baronda. Nakasaad diri mga ka-K5 sa sining complaint. Mga gina diri ginabatikos diri o duyag nga usisaon ang ining wealthy social life ang ining lifestyle kuno ni Congresswoman Baronda mga ka-K5. Lakip diri sa na-indicate na according diri nga in just a matter of 6 years sa government office ato inali lang nagtimbuok o nagdamo na gid ang mga propiedad, mga ginapanag-iyahan nga mga properties ni Congresswoman Julien Jamjam Baronda wherein naka-indicate diri Masagin file diri ni former councilor Plaridel Nava ang ining condominium, ginapahayag condominium unit sa Makati City ni Congresswoman Baronda. Isa ka housing unit sa may Don Jose Street, North Gate sa Don Antonio Heights, Quezon City. Ang
2024 Chevrolet nga Black Suburban nga bulletproof nga ginapahayag nga nagabalor sang 25 million pesos nga allegedly sa information nga ginagamit ni Baronda bilang service vehicle dito sa may Metro Manila. Iring 2024 Toyota Super Grandia nining black ang duag sa mga K5 na ginagamit man ko ni Baronda dito sa may Metro Manila. Ang iring 2024 Toyota Super Grandia, how do we pronounce this? Ang iring duag pearl white nagaserbe nga backup vehicle ni Baronda sa Iloilo City. 2024 Toyota Innova nagaduag silver nga isama sa additional nga mga salakyan ni Congresswoman Baronda diri sa syudad sang Iloilo. Ang ining Alangoya Women's Earring kunin nga aritos ni ang sining kongresista nga ginapayag nagabalor sang 1,416,890 pesos. Ang iring Van Cleef & Arpels Vintage Alhambra necklace kunining kulintas nga nagabalor sang 355,829 pesos and 57 centavos. Ang iring 1.63 karat nga diamond necklace nga ginapahayag nagabalor sang 293,000 pesos. Ang Tiffany Heart toggle silver necklace nagabalor sang 57,216 pesos. Isa ka karat Princess Cut solitaire diamond earrings nagabalor sang 385,899 pesos. Ang mga gold pearls nga nagabalor sang 275,125 pesos and 50 centavos. Ang Rolex Oyster Perpetual Jade na nagabalor sang 1.06 million pesos. Ang ining relo na nagabalor sang 337,504 pesos and 89 centavos. Ang additional pagid nga relo nga nagabalor sang 686,544 pesos and 30 centavos. Ang ining Christian Dior 30 Montaigne Belt kon ining paha mga ka-K5 nga ginapahayag nagabalor sang 356,410 pesos and 63 centavos. Kagaring Gucci eyewear na nagabalor sang 90,579 pesos and 68 centavos. Ang ganing sandal na nagabalor sang 60,703 pesos and 42 centavos. Ganing Hermes Oran Blue Marine Alligator sandal na nagabalor sang 261 pesos and 261,463 pesos. Ang ining isa ka Louis Vuitton bag, handbag, nga nagabalor sang 321,273 pesos and 46 centavos mga ka-K5. Amo ni ang luyag nga mapa-explika ni former Councilor Nava mga ka-K5 kay Congresswoman Julien Jamjam Baronda. Kung ano pagid ba lang mga source of income niya nga nakabakal ni siya sa siring mga kagamitan. May mga nagadepensa man diri nga mga supporters ni Baronda. Nga kay since ko basi ang iban siring mga kagamitan yin regalo knowing nga madamo man siya sa mga dakuan nga mga political friends. Mga senador, mga sikat nga mga politiko dari sa pungsod Pilipinas nga suod nga abyan kon with the rapport kay Congresswoman Baronda mga ka-K5. Kag may mga nagadepensa man kay Congresswoman Baronda nga ang yasa rin nga pamilya, mga kauturan, kag mga ginikanan, ang
Nga anay man nga mga nagatrabaho sa abroad, mga professionals abroad that could definitely afford these items, including mga accessories sa mga ka-K5. Pero mayo manigani ma-explain manig Congresswoman Baronda ang mga naghalin upta sa social media. Actually, madugay naman nga naga-circulate sa social media. Mga sandal, mga accessories, mga allegedly, mga branded, mga orig, mga ka-K5. Pati pa itong mga sandals, mga chinilas. Kasi class A lang to ba eh. Ang ining complainant to kung si Nava ang formal nga nag-request sang certified copy sang Statement of Assets and Liabilities and Net Worth to Consuln ni Congresswoman Baronda with the House of Representatives apang wala ni siya nakakuha sang kopya mga ka-K5. So, sadya lang ni, no? Dipensahan ni Congresswoman Baronda kung ano ang dapat niya dipensahan. Paathag ya ang dapat niyang ipaathag. Kaya ang akusasyon, ginagamit ya ang kwarta dari sa o kung naton nga buwis, kwarta sang gobyerno para ma-achieve ang ining lifestyle. According man diri kay former Councilor Nava, wala tuo ko ng mga travel sa mga European countries. Upod ang iya sa nga mga pamilya, kung mga abyan ni Baronda, mga ka-K5. Ang probably lagkuan ang gasto. Ang question niya, with probably balaan niya naman ang swelduhan na idara sa pagka-kongresista. Paano maka-afford si Baronda sang amo nga mga pagkabutang? So it's time for Baronda to prove herself. To prove kung may dapat gid man nga pamatudan. Siyempre kung mapamatudan gid man nga hindi nihalin sa kabansang banwa, kabansang gobyerno. Ito backfire man no. Sa kay former Councilor Plaridel Nava. Balaan man naton nga isagid na nakritiko si Nava diri kay Baronda kag mabilog, especially sang pod siya day na nagasuporta na siya sa team ni Mayor Jerry Petrañas mga ka-K5. So halos adlaw-adlaw na lang may mga Facebook post regarding diri kay Baronda si Nava. Of course, no, nalain-lain diri ang reaksyon sang publiko mga ka-K5. Ambal diri ni Sir Virgilio Lavado. Ambal ya Boy Dopla. Miyembro ka man gali sang Marites da Pugagid. Amo na budlay, no, sa politika, ambal naton permi diri nga wala sang permanent alay. Kag wala man sang permanent diri nga kasumpong mga ka-K5. Ang mga nag-ilinawa isang una nag-apinay na sabong. Tama nag-apinay isang una nag-pagwaanay na sa mga baho subong. At isang una si Baronda kag Nava alay man former Councilor Nava at si Sir John Capulot. Guhay man isang una. Danay man sila sang una. Na naga-critic dari sa administrasyon ni Mayor Treñas. Pero subong nagbaliskad na ang paya mo. You can never predict what will happen sa aton siring politika mga ka-K5. Amo na nga don't get too invested sa mga politiko dra. Okay, base ka mo mag-ilinaway. Okay,
kay tungod sa different ka mga political stance, magabot ang tiyempo magmiguhay na ang ginaawayan nyo. Mga kakipay, pero kamo naguba na gyud ang pag-abyanay ninyo. De Blaser Virgilio Lavado. Puso na daan yung dupla mo na, dilapan mo pa mo. Kung gintulon mo na, luad mo pa. This time ko nato na ang mga reports na natipon dari sa aton siring patrol, mga ka-K5 o dari kay ka-K5 EJ Cordova. May mga nagkalatabo dari nga mga aksidente sa dalan. May mga nagkalatabo dari nga mga stabbing incidents, mga ka-K5, especially dara sa may banwasang Barotac Nuevo. This time, naka-standby na sa piyak nga linya si K5 EJ Cordova. K5 News FM Kampiyon Report. K5 EJ, good evening liwat. Kamusta na dara sa syudad sang Iloilo? Damo nagakinatabo na diri sa syudad kaga probinsya. Yes, K5 Kim, no, mayong gabi sa liwat, no. Kagari kita diri subong, no, puro bantay sa mga balita, no? Kung sa diin, base pa man lang K5 Kim. Pero anong mga initial, yung mga natipon naton, yung mga police report K5 EJ? Ano to update to sa aksidente, mga drag race dito sa Barotac Nuevo K5 EJ? Itong na-aksidente nga gin-cover mo sa ang nagligad nga daw, kagabi lang to, no? Yes, K5 Kim, no. Ang update dito, no, sa natabo dito nga ginabasuni, no, drag race, no, na kagina alas 12 sangod to, no, nagatubangay sanday alias JJ, no, ang driver sang rider nga taga Barangay Lagubang, Bandoman sa Barotac Nuevo, kagang nasanakay nila nga smash nga ginamaniho ni alias John, kag nagasakay si Arias Felisa ng Barangay Ilaya, Poblasyon Ilawod, K5 Team. Nagaregluhanay naman sila. Pagsuno kay Police Major Cedric Cruz, no, ang YC sang Barotac Nuevo Municipal Police Station, no. Pagasap doon tanan ni alias GJ ang gastos sa ospital sang Duwani. May mga damage bila kag K5 Team kag ang mga bulong sa nila nga kinanglano na. Anong plastada na da subong? Damo gid man na da naga-drag race, nagapalumba-lumbaan ay dara sa amo na nga area K5 EJ. Ano ganing ang barangay na da kung anong specific area? Sakop inisang barangay Tabukan kag barangay Bungka K5 Kim, no. Kag sa aton sining eksperyensya dira, no. Kita mismo nakasaksi man K5 Kim, no, nga may naga-drag race dira nga mga pamatanon ilabi na sa tion sang Domingo sang hapon la K5 Kim. Ano na may mga kalabanan, mga pamatanon, mga kabataan, mga kalalakihan dra? Yes, K5 Kim, kalabanan gid mga pamatanon, no, kag siyempre ang ilang mga partner la nagalantaw man ti ang iba nagapalatayaw man ka suno to gani kay punong barangay ni Luzon Mayuna K5 Team, no, wala man sila nagapulang sa pagpa-implementar dira, no, sang ginadumilian ang pag-drag race dira, no. Pero mayara kiti ako no mga dungol K5 Team nga ginabantayan malang ila buli kag magbalik na naman. Pero ano na ang plastada K5 EJ? Tulom gid na da ang area? Actually, K5 Kim, solar light na da ang street light. Galing kag pagpatak mga launa sang kagahon, wala na. Piraw pa sa silaw sang King Cape na sang una, piraw pa da. Pero usually anong oras dadya sa lagapalumbaan ay sa murang area? Bandagid mga alas 4 sa hapon hasta alas 6 K5 Kim. Wala da nagpa-deploy da sa mga barangay tanod abi. Kung even ang mga police o kung ang local government unit dira sa may Barotac Nuevo ang maghulag dira. Okay, may nag-message yan diri K5 EJ. Ang baliya nagpatago lang siya sang iya sininga identity. Kaya isa ka motovlogger ang nagapalumba da kuno masami sa may bypass road sa Barotac Nuevo. Ang baliya wala na lang na sila yalabot if ano matabo kung may madalahig sila.
kilala ya kunong iban dra sa nagapalumbaanay. Kaya concerned citizen lang man from Barotac Nuevo. Kay amo ni ko no, may mga video pa di siya nga gin-send kay 5 EJ. Maring ga palumba-lumbaanay. Kaki 5 age no. Pinadayawan na wala pa ni gasuksok sa mga helmet kaki 5 EJ. Kasi kilala mo man no, i-send ko bala karon sa imo ang ining video. Kay may nag-send diri sa aton, may 3 diri ka motoro, moto vlogger ding tawag sa ila. Tapos may mga grupo man sila dira sa higad nga naga-video. Delikado lang ni. Kung ikaw abi magkasumalang ni sa ila, hindi mo sila manotasura, ma-notice gid na, manotisyahan ba si Sir EJ. Kag laima lang na may madalahig sila abi, may matabok na sa dalan. Kung may madisgrasya, kung sila mismo wala pa pagsuksok sa mga helmet o kung iban pagidra nga safety gears kaki 5 EJ. Ay isa diri sa video nga ginsend sa aton, isa tuod naga-helmet, pero ang iban diri nga kita mo ng t-shirt kaki 5 inch nga ginabutang diri sa ulo lang kaki 5 EJ kag ginahigot-higot. Tidugay na nga problema dira sa area na sang Barotac. Yes, kaki 5 Kim, no? Kahit di almost na kaki 5 Kim nga 2 years kita nga naga puli-puli aga hapon, no? Kita mismo makasaksi, maka-eksperyensya sang nagakalatabo dira ilabi na sa Domingo sa hapon, no? Kag sunod pa gani kay punong barangay Bayuna, may ara pa ini kaki 5 Kim sang pagpustahanay dira, no? Pero ang diskartisin nila kaki 5 Kim, wala ini ang kwarta dira ginakapo kaptan. Sa unahan ina kaki 5 Kim. Tapos kung sino mga daog, wala dira sila nagadaw-anay. Sa iba naman na serya silang area magadaw-anay. Amo sa nadagalin senaryo sinada kaki 5 Kim. Pero taniblay pabantayan da ni mga barangay officials dira sang barangay Tanot. Mahimo sila dira sa mga resolusyon o sa mga pulisiyan nila sa amo nga area. Okay ni dangop nila dira sa local government unit. Kaya amo ning problema diyo. Nagligan may aksidente diyo. May mga naumid diri sang iban nga nagapalumba-lumba dira sang motorsiklo sa may barangay Tabukan, Barotac Nuevo. Tapos hindi ka pa nakasiguro kaki 5 EJ kung may mga lisensya na sila tanan kaki 5 Edge. Yes, amo gid na kaki 5 Kim may isa pa gid ka problema, no? Kay kita mismo naka-experience dira, no? Sang pakadto kita dire sa station, no? Tabuan masadto nga sign off kita Domingo gid adtong adlaw kaki 5 Kim. Naminami ang aton nga pagpadalagan sa aton sila. Ano oras to ang imo pagpauli? Pakadto kita diri sa station kaki 5 Kim. Sa ano oras mga probably what time? 4:36 sa gabi. Kami namin kita nga itong padalagan, gulpi lang may nag-overtake lang nga 2 ka motor sa aton lang. Kumbaga, ipatungan pa kita. Kung halimbawa, kaki 5 Kim, kung wala ko aton antisipar, diba siya nagligo ako sa tuloy ko sa wala, sigurado, isipa balay na nga buol kon matabo kaki 5 Kim, no? So probably ba, sige ginatawag na, ginamodify pag nila, dara kaki 5 EJ, nila nga mga tambutso kon muffler? Yes. Pagahod-gahod. Amo na usually mo sa mga palumba-lumba da nila, pagahod-gahod sang tambutso. O kung abi astig kaki 5 EJ. Tapos so wong gina-vlog pa sa social media. Iban nga kagat man sila, pero wala sila kadumdum kaya amo nang ginadumilian. At may mga ebidensya sila nga i-post sila nga mga social media. Tapos magkaladakpan gani. Manguy-ngoy lang kag mangayo sang pasensya kaki 5 EJ. Ambot na nakalabot na nagidman or may knowledge na nadaang Barotac Nuevo LGU kaki 5 EJ kay kung dugay na nga problema nga wala sa gihapon mahatagan dari sa nagakaigo nga solusyon ano bala kulang sila sang taho o kon kulang sila dara sang enforcement sa amo nga lugar kaki 5 EJ. Yes, kay 5 Kim, no? So, no, kay punong barangay Bayuna kagabi, no? Napalabot naman nila sa LGU, kag ilabi na sa mga pulis dira kay 5 Kim sa Banwasang Barotac Nuevo, no? Kag kita mismo kay 5 Kim, no? Sang una, magchimpo na sang hapon na kay 5 Kim, no? May patrol ginadira ang nagatambay. Pero almost 2 months sa kay 5 Kim, wala naman kita sa may nakita.
Gani ba lang, syempre sa una lang kaki 5 EJ. Pero sa barangay, tanay initiative kay syempre gina-consider man naton nga ang mga pulis o kon police patrols ang Barotac Nuevo, hindi man na makatutok lang gid sa isa ka lugar kaki 5 EJ. Probably dapat mga barangay tanod ra. Sign sila, shifting sila kaki 5 EJ. Para bala mabantayan nga wala dira sa may magpalumbaan ang isa mo nga area kaki 5 EJ. Yes, kay 5 game no, kag ang isa pag dira ka solusyon nga the best pagit no ang aton suggestion lang kay 5 game no, hindi man sila nga kita nagapanguna no. Nami pag inadira patindugan sang tanod outpost kay 5 game. Ako patambayan mo gid bot hang kagid sang pwede silungan. Kon tanod outpost kon pwede tulot ang bayan dira. Makatiner bala kagi 5 EJ kay pudlay manabi kung tuod nga ano na dang area kagi 5 EJ. Could you describe ano na dang sa palibot ya kagi 5 EJ? Ano mga padanom? Layo sa mga pamalay, layo sa barangay hall? Malayo sa pamalay kay 5 game no, kag magtimbang nga side sini is katalamnanan gid kay 5 game. So amo gani nga nagatambay dira nga aton la mga pumuluyo nga nagapaliwaliwan no, labi na gid kay 5 game kung malapit na lang ang sunset wala. Kanami dira sang view. Tapos mabugnaw pang hangin kanta presko pa kay 5 game. So layo medyo halin sa mo na nga area pakadto sa mga pamalay. Ang mga banta mo kay 5 EJ ang kalayon? Kung kita mag-estimate kay 5 game, madalagan gid guro sa 500 meters to 1 kilometers kay 5 game. How about ang barangay hall kay 5 EJ? Ano kalayon ang nira nga area ang ginapalumbaan kung nag-considerain sila nagapalumba compared dira sa tawag na sa sanang ilang barangay hall kay 5 EJ kung tanod outpost nila nga existing? Kung kita kay 5 game, mga 100 to 200 meters man lang kay 5 game. Malapit na lang mismo sa barangay hall. O sa proper sang barangay Bungka kay 5 game. Kung 100 to 200 meters, di accessible. Pwede gin masibaw-sibaw kada adlaw. Pwede man kada oras kay 5 EJ. It is kulang na sa sa pag-manage dira sa mga personnel kay 5 EJ. Kagkabay pa, mga nagapalumba-lumba na, okay lang man na kung sila dirang ma-involve lang, sila lang dira magbungguanay. Pero ang problema lang dira, kung may maumid dirang iban, o kung may mabungguan, sila dirang nagalakat-lakat, kaki 5 EJ. Kaya bait lang ka ma-addressin ang problema kaki 5 EJ. Thank you so much, Ged, sa imo sining report sa patrol. Yes, kay 5 game no, ang ini nga balita no, ginadulongit sa inyo sa kaluwasan D3 Bayo para subusin po nila na trangkaso mag D3 Bayo. Kag ni kay 5 race pay, umalay nga palanggagid ang pumuloyo sa banwas ang pututan. Opo diri sa patrol, si kay 5 Jason Talaron, ako naman si kay 5 AG Cordoba para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita. K5 News 7. Kay Sir Tristan Wyatt Wigulay, mayong gabi. Sibaw-sibawan nyo lang si Idol June sa yung ka-Facebook page. June Kapulot News Live. Sa yaman niya account dara. Fan page mga kakifay. Good evening kay Sir Ronnie Haleco Balseda. Good evening ma'am. Pag-greet lang sa Iloilo Mission Hospital Security Department. Kay SG Oliveres, SG Bahala, SG Tongkua, from SG Balseda, Sir Ronnie Haleco Balseda. Thank you so much, Sir Almil Lagarto Reyes, kay Lois Lodripas, Canada. Ayad-ayad yun nga gabi. This time, magabuya katanay para sa aton siring commercial break. Standby, magabalik kita diri sa aton nga pagpangalagan. Dirigid lamang sa K5 Night Watch. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon.
Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Nay, may kinido wala. Aba, nalang. Oy, garap. Kilala mo atong mayor, Nay? Ang mayor ta? Ang jit-jit man. Ito pinalagpati mo, yaya. Ang mga jit-jit na yaman. Ready? Once more. Oh, para sa mga sino una? Sige. Ladies and gentlemen, ari. Si Nanay! Si Nanay, forward! Si Manny Maho! Ora, ara. Oh! Wow! May naka-uniform siya. Okay. Hello! Ano ba yun last? Tupad ka mo tatlo na. Okay. Okay, yung top 3 lang. Okay. Final round, i-produce mo na! Grabe sila kay Guapa, Okay, kamo ang mag-judge kung sino taong. Okay? Pagi sa pagpanakpak. Isang putang-putang sa akin pa mo. Okay. Naisip mo namon, nag-eskwela kami sa TESDA. Huwag ka mag-iisip lang sa mga pumuluyong ka pinalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bugal sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. Six lang kami lo. Six lang ang padalaga. Contestant number 2, Nanay ang Tatay Mang Babarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2, Aling Durisha. 16. Ano na? Ang best in Baligyan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Nino. Mga batong kasang isang box na DTX Coffee Mix. Gabi. Uy, ito ka ng alam, ha? Mga batong na pag-insang Pisos! Bakalay sa water. Ay, nakadlaw siya. Yung mga piso ganihata, nakadlaw siya. May nag-piso pa na sa water sa mga. Aray. Awan. Udak tipwel. Tipwel ang tubig. 100! Tumutubog, pasakay. Pasakay ka. Tara na. Ini sa ikaw mo lang bilog. 200! Tumutubog, pasakay. Hintuin ka. No. Ano ba yan? Ito kakapoy niya ako. 300! Nakapagpati mo sa lagbong ako mo. 400! Kami, Tutuhan. 500! Ipay mga, nagipay sa ilmo. Wow! Ano ba ang bago sa ipay ko sa FM? Okay, liwatotang hambang naton hep hori lang pero ang bata K5 News FM. Ang K5 duwa ka palakpak sa lalong. Ang News FM bayaw sa babaw.
nanay kasi nag-grupo, ganun na siya. Oo, okay. Ano to? Ang kipay ko sa babaw. Ay, okay lang yan. Wala ang problema ko para magyabot. Sige ha. 1, 2, 3, go. Patay! Ano? Yes. Wala kami nga sa SM na. Wala kami sa swapo. Sumego! Tingnan mo. Wow, grabe ba? Tuwag-tuwa na lang nabukalis na doon ka. K5 sa babaw, News FM sa balo. 1, 2, 3, go! Sagad? Oo, sagad. Sagad sila. 1, 2, 3, go! Wow, congratulations! Okay na. Ikaw ang ito, sa Pepurable sa Limon, ikaw ang mambang sa ato na jackpot round. Okay. Kung sabihin, pwede ka kadaog hasta 1.5. Ang pinang-ano mo, sila natin 500. Hasta 500. Okay, ready? Okay, go! Boy! Uy, matanda! Wow, grabe! Matanda! Tanda mo, pa-shoot pa! Oh, hindi ka sa nag-type talagan! Para Dali lang. Bagong ulo dapat ha, para wala daya. Oo. Logo, ano tayo? Kapalong ng logo? Sino naglogo? Si Papa! Ready? Music! Radyo Bandera sa una, subo! Ikaw nagdaong mayroon ka sa bagong radyo. Mayroon ka sa isang box na DTX Coffee Mix. Wala na lipay? Okay. Amo na lang nalipay niya. Tapos na sa una, o sa kayo mo? 500! 1,000! 1,500 pesos! Yeah. Oh, sige, ano ba ang bago sa K5 sa Siyempre kay Doc Manilo? Sige, lipay na natin. Hindi ka na paglantaw, tuloy na to! Wala na ta. Ano bang bago ka dyan? Oh, Madamugid nga salamat sa aton mga ka-K5 sa barangay na Bais Mandurriao sa ilang mainit nga pagbaton sa aton mga ka-K5. Padayon nga magtutok sa K5 News FM Iloilo para mabalaan kung sa diin naman kami masunod nga managtag sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM.
mula sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na nais marating, sa bawat boses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na Radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang Kampiyon sa Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say News FM K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Nagapanumbalik kita diri mga ka-K5 sa last portion sa aton siring pagpangalagan sa programang K5 Night Watch. Mga ka-K5, sa latest nga update sa nagluntad nga road rage incident kag pagpanglutang sa Antipolo City. Nagtaliwan na ang 52 anyos nga lalaki nga isa sa 4 nga biktima sang siring pagpanglutang sa siring nga road rage sa Antipolo Rizal. Ini according diri sa Antipolo PNP. Nakaangkon sang igo sang bala lugas ang pagpangluthang sa ulo ang nasambit nga biktima. K5H may ara diri sang video sa interview diri sa road rage incident. Ako lang diri nakita. Basi ma-play naton kung ano bala ang nangin sa Batman diri sang siring rider kung sa siring nagadala sang SUV. Nga nakatiro sa sining nakabais sa dalan mga ka-K5 kaga na tawag na naiguan niya pang iya sining allegedly asawa pod yang nga babayi mga ka-K5. Ambal rin ni Sir Virgilio Lavado ambal yang ka-K5 game si Boy Dupla may subri sa City Hall. Sino ginatawag mo nga Boy Dupla, sir? Secret lang secret daho lang kita pur daho tambal sila parehas man sa ginambal ni Mayo wala kita sang may ginatumod nga ngalan. This time pabatian bala naton credit naton diri sa interview ni no sa video posted by Daily Tribune mga ka-K5 para mabatian naton ang ining side sa siring suspect at the short clip lang ni no kung anong iya siring pahayag kasunod sa siring insidente. Nakaaway ko nung road rage. Humingi po ako ng tawad sa nagawa ko. Dahil sa init lang po ng ulo, mainit po ulo namin pareho. Dahil po sa aking pagkakabugbog, nawala na po ako sa aking sarili dahil masakit na po yung nararamdaman. Kung sakali pong may maka-encounter po ako, maka-encounter po kayong mga ganyan po, wag po sanang masyadong mainit ulo nyo, tsaka wag po kayong magtatangka lagi na parang may bubunutin po kayo. Kasi hindi nyo rin po alam na meron din pong dala yung kaaway nyo po Kasi delikado po talaga yun, nakaka-trigger po talaga ng utak yun. Sir, it means po ba na-trigger kayo dahil inakmaan din kayo na bubunot yes po. Kasi bumubunot po siya sa bag niya po Tapos pinagmumura po ako
Yan ang masigit sa biktima po nila sa kasapatan nito. Sorry po. Sa mga biktima, sir, mga nadamay pag yung... Pasensya na kayo sa mga nadamay. Talagang hindi ko na talaga, maski sino naman talaga tao lang ako. Pasensya na kayo. Sir, ano ba to? Nagkagit-gitan ba talaga kayo sa Ay, hindi po. May video po sila. Kumbaga parang nagreklamo po yata. Pero malayo po. Kitang-kita po sa video na hindi po kami nagigit-gitan. Talagang nagsasay na po ako, nagbubusina po ako na parang nagmamadali po, ganun. Sila po talagang pero iniwasan ko naman po sila hanggat maaari. Ayun po. Bakit kayo nag-stop dun sa area, sir? Dun sa may coffee shop? Doon ko na naabutan kasi yung brother ko na opo, na nakasasakyan din po. Tapos sinabog nila kayo? Tama po ba? Opo, imbis na dumiretso na lang po sila, ganyan. Pinagmumura pa po ako na ako humingi na po ako ng pasensya. Ay kuya, pasensya na po, ganyan kasi nagmamadali lang po kung ganyan. Sabi niya gano'n. Ay hindi, sabi niya sa akin, PI ka, papatayin mo kami. Pero po sa video nila, hindi naman, malayo naman po talaga yung, yung hindi ko naman po talaga sila tangkain na sagiin, talagang nagmamadali lang po talaga ako. Mga ka-K5, nabatian naton ang tangin na pahayag ng sining suspect. Credits na nato ng ining interview. May tawag na iyasang Daily Tribune. Posted by Daily Tribune, mga ka-K5. Amo na gani nga dapat hindi kita magpadadala sa tuman nga kaaki. Especially kung ara ka sa dalan, kung kainit ganing ang ulo mo, kung wala ka sa mudo, try abi nga maglikaw lang anay, drive lang anay dira sa iban. Siyempre kung wala ka sa mudo, kainit ang ulo mo, sinulan dira ang masumalang mo. Basi pwede ka mo nga magbaisay ang mga kakipay mo. Hindi nyo na pagpaabuta sa tiyempo nga ma-involve ka mo sa amo nga mga insidente. We understand nga kung kaisa amo na balang mga bagay-bagay nagkakadala ka lang sa balatsagon, but that does not depict kung ano ang personalidad nimo, mga ka-K5. Pero ang ginihibo yabi isa ka krimen, nakapatay sa tao, nakapatay sa tungod yun lamang sa sining pagbanaisay sa dalan. Actually may mga pilaman ka mga videos may makitaan man nga ginpurihan man gid. Nagtry man siya nga mag-hold back sa iyang balatsyagon. Mga ka-K5, galing kay ginapulihan siya sang duwa ka sining motorista, mga ka-K5. At kung kaisagin man, tapos ang sagin hambal yaman sa sining interview, attempt pa na bing dumay ginabunot ang ining rider. That is why nga ginunahan niya, mga ka-K5, reason nga na trigger siya nga magbunot sang bit-bit niya sining pusil. Pero despite of those circumstances, mga ka-K5, considering mga may COMELEC gun ban, kasi wala man gid nilusot. Kasi kay kaina pasakaan niya siya sang kasong multiple counts of frustrated murder. At isubong may murder na diri, mga ka-K5. Kaya natigayon niya dring mapatay ang ining lalaki, mga ka-K5. This time, pamatiyan naton, by the way, paano bala makalikaw sa road rage? Paano bala mabuligan ang iban nga mga motorista na malikaw sa sining road rage, ang mga ka-K5? So sa mga sa upod dara sa nagapanginit tabing ulo nga naga-drive, siyempre pakalmahon yung inyo siring nga mga kaupdahanan. Sa mga naga-experience naman sang kaakig, kung nga tawag nga anger, mapalayo ka mo or walk away.
Mas mayo na lang na gani nga talikdan mo dara. Kagistoryahon mo kung saan ka na kalmado mga ka K5. Kag kung for example, mga pagbinaisay na nga nagakatabo, pero may mga ma-witness ka mo sa dalan, instead nga mag-video-video ka mo dara sa mga persons involved, much better nga magtawag ka mo dara sa mga barangay officials, kung mga barangay tanon, kung mga kapolisan. And that way, kay every second matters mo. Ang mga sinigundos na, 3 ka segundo, 5 ka segundo, ang pag-report mo dara, marespondihan abi. Ma-minimize ang possible damage nga pwede matabo mga ka-K5. At this time, pabatian naman naton ang report rin ni ka-K5 Alex Escalante. Regarding diri sa pagpangkapon sang Ido, libre nga igahatag sang Iloilo Provincial Government kadungan sang semana sang Iloilo Celebration. K5 Alex Escalante. K5 News FM. Kampiyon Report. Magahatag sang libre nga pagpangkapon ang Iloilo Provincial Government nga pangunahan sang Iloilo Provincial Veterinary Office. Suno kay Dr. Daryl Tabuada, ang head sang Iloilo Provincial Veterinary Office, ang pagpangkapon sa mga hinuptanan nga ido kag kuring ang hiwaton sa Abril 8, 2025 kadungan sa semana sang Iloilo Celebration. Luwas sa pagpangkapon suno sa doktor, magapanghatag man sang bulong, mga suplemento kag bakuna batok sa rabies ang opisina para sa mga pumuluyo. Ginatos naman ka mga ido kag kuring ang ginalauman nga makapon sang opisina sa amo nga adlaw. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa DTX 500 food supplement tugod makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension kag iban pa nga mga sakit. Tinisi ka K5 Alex Escalante para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Nabatihan naton ang report ni K5 Alex Escalante. Oras sa Pilipinas, alas 11:59 na sang kaagahon. About April, ang bulan sang April, ang nakabig nga tawag na fools, may mga fools day, mga gapang prank. Pero kasunod sila mga ka-K5, dapat we have to consider man, hindi ka mo mag-prank dara sa mga nagatrabaho, sa mga delivery rider, parang order ka mo tapos hindi nyo pagkwaon, sa mga managabaligya dara sa higal sang dalan. Kaglikawan nyo man ang pag-prank regarding diri sa pagpanunto, abi. Basi prank ka lang da, tapos bulagay na kamusunod nga adlaw. Kung panervyoson mo da ginikanan mo, prank ka da. April Fools ka da sa gabusong kabi. Basi tawag na, ginuyod ka da sang iloy mo. Kung na-atake siya da sa korason. Something that could harm other people. Ang kung maka-apekto sa iban dara mga ka-K5. Amo nang wala naton gira-advise or hindi advisable nga mag-prank. Tapos mambal ka mo April Fools. Tapos kung ano gani magkinatabo dara mangayo lang ka mo sorry. It's a prank! Nagay ka mo dara mga ka-K5. Ginakulabos na kita diri isang tiyempo. Kag-aga pa naman kita buwas. Laban lang. Extend food supplement. Alas 12:01 na makadasi. Good morning. Mga ka-K5 dato no, sa mga standing strong, watching strong. Naton sa rin nga pagpangalagad sa K5 Night Watch. Nakaupod naton rin sa Master Control, ka-K5 Andre Fred La Pastora. And of course, aton sa rin nga patrol, ka-K5 EJ Cordova Toto Dids. Ka-K5 Jason Talaron, aton News Center, ka-K5 Alira Apin, and ka-K5 Sunny Sarabia Puna. Dara sa Quinto Distrito, ka-K5 Papa Flo. And sa Pasay City, kay ka-K5 Edmar Likinya. Ay, nagiging nga aga. Kita na naman kita sa masunod naton nga pagpangalaga. Diri lamang sa K5 News FM Iloilo. Sa liwata ko ang inyo nakaupod. Temporaryo nga talos kay ka-K5 June Aluhado Kapulot.
Ako ang inyo alaga. Kinisi ka K5, Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Ang himpi